Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila, Las 5:13 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinagkaipektibo, wala na sang iban pa. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo si Kalwan sang Safeguard. Wash hands, stay safe, Safeguard. This time check is brought to you by Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Las 5:14 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa lawat ay saraman ka nagakulosboron nga hapon sa tanan-tanan nato nga maka-aksyon. Luzon, Visayas kag Mindanao. Di mga bahin sa kalibutan na inyo panatuntunan. Action Reports After Edition. Inyo ka-aksyon na Marlon, Genovea. Kagkaroon sa ating Pangulong dinala. Mga balita nga dapat natong sinipagatutukan sa balita lokal. Una sa balita, una sa aksyon. Lugar sa barangay Minapasok, Banwas, ang Calatrava, Negros Occidental. Ginlaslasan sang buhawi subang lamang hapon. Oh my God! May pila sa ka mga kahalitanagin bilin ang ining buhawi maka-aksyon. Madamo-damo sang balay ang gin-report nga nahalitan, pati na ang daycare center. Ang ginatuwag na ka-aksyon nga passing truck daycare center sa barangay Minapasok. Igo sa siring buhawi. May pila sa ka mga puluyan. Nagkalakakas ang atop, naglino pa ng atop. May ara sa nalukat nga gamot sang kahoy. Kahoy na tumba, may salakyan pa nga napintaran. Una sa balita, una sa aksyon. Ang ato siring Provincial Disaster Management Program Division Chief kasi Zephyr Gerhard Kailian. Parayon pa nga nakakuha sa kalokompletong impormasyon. Kalokompletong detalye may kantaran siring panibag-o naman nga trahedya nga naglaslas sa bahin sa Northern Negros. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang mga nagkalabatay sa COVID-19 sa Negros Occidental, 94 na ka mga persona. Datos sa probinsya sa mga adlaw, record sugod Marso 27, tubtob sa mga Oktober 20, nagapakita kanamuon sa mga Negrosanon nga inigo sining virus. Ara na sa 4,073. Pero may araman sa mga nag-alalayo mga ka-aksyon nga nagdangat naman sa 2,830. Ang mga nagatinguha nga mag-alalayo kag nagapangamuyo nga ang kagaw nga si Corona maghalina sila sa lawas. Ara pa sa 1,149. Pero ini mga ka-aksyon province-wide. Kabagusan ini nga Negros Occidental. Way padilabot ang syudad sa Bacolod. Ang quarantine na classification sa bugos nga probinsyang Modified General Committee ko o kon MJCQ laban-laban nga ti tubtob na labang ini sa Oktubre 31 depende sa dalagan o kon sitwasyon sa probinsya. Sa rason nga luyag na lamang masiguro ang pagpanubo sang limitasyon kag restriction kag magtupak na sa new normal. Luyag ipasiguro sa ato sa nga probinsya nga medyo makulo-kontrolar na gawa ang kaso. Una sa balita, una sa aksyon. Ang sabahay naman sa nga syudad sa Bacolod, maayo man ang balita maka-aksyon bangod may ara na lamang sa active cases ring COVID-19. Bot silingon may amo na lang ining kadamuon sa mga Bacolod nun. Nga way pagyapon magbabayo kung nagbiya sa ila ang COVID-19. Way pa sila ka-recover.
Jutay na malang 614 na lamang ay ang nag-alalayo 3,899 na. On confirmed cases naman 4,629. Karong masakit kag balain diri pamatian bangod ang nagkalamatay yara na sa 116. 116 kabakulod nun. Ang nagkalamatay sa COVID-19 kabay nga hindi na madugangan. Ano pa gani ba sa mga balita lokal, liwat nga pagsiga, kag liwat nga pag-igpat-igpat. Sang kontrobersyal kag medyo artistahon nga Harandomon Tower. Sentro sang sugilanon sang Bacolod nun. Isa ka adlaw sang liwat nga nagbalik. Ang kabuhi sining tower, ang reaksyon sa mga tao, adlaw-adlaw ginabantayan, isyu kag mga komentaryo. Tubtob gid ayhan sano. Amo na sa ang manantayan. Samtang hagna para sa papatukod sa Bacolod City General Hospital. Pasado na sa Senate Committee level. Una sa balita, una sa aksyon. Kapulisan nang pang-deploy na sa mga sementeryo. Tod sa lingon mga patyo sa Bacolod, magin pa duty na nga kapulisan. Ang surad may abiso kung anong sugin pagwa sa mga adlaw. Taran nga sementeryo, pampubliko man akong privado, temporaryo nga saradaan, umpisa Oktubre 29, tubtub Nobyembre 4. Ang panugyan sang sunod, sa sinuman luyag magbisita, temprano pa mo kadto, temprano pa kamo pamisa, pangamoyo, kag blessing sa pansyon sang mga nagtalaliwan ninyo nga mga himata. Pero ang patio dapat ang magabisita, dapat ang venue capacity 30% lamang. Wais ang overnight stay. Amo na ang rason kung nga kapulisan gin-deploy na sa mga sementeryo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa balita nasyonal, Senador Lacson nagpahayag amendments ng Kamara sa 2021 budget. Mahimo marimedyohan sang Senado. Pasiguro nyo, budget na biya. Inugpasar na ilang awayan pa. Kagamay katiting lang sa isyo gina-istoryahan na away sa liderato. Budget sang pungsod Pilipinas para may magiho ang ato sa nga nasyon para sa kayuhan sang mga ultimo nga mga tao ginaawayan pa. Kung si Senador Manny Pacquiao Pangpang Balon, tumigil lang kayo sa pagsiservisyo. Wala kayong kwenta para sa taong bayan. Wala kayong kwenta para sa taong bayan. Ining sa ang ginapanumdum la interes lang sa ilang sa ikaw galingon. Hindi ang interes sa mga tao. Alas 5:20. Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ulan subong ang ginaulan. Ang tiyempo sa Bacolod subong mag-aksyon di Mayo. Ang panahon naton. Ang ato sa nga trapiko mag-aksyon na halong na sa mga maniho sang salakyan kay madanlog ang dalan delikado ini sa delikado gani sa 4 wheels ayhan pa ang 2 wheels. Kasi may kadanlog bla makasadente kamo ba halong lang. Ari na Patrol Observation Report with Aksyon Jan. Aksyon Jan, payong hapon please kabin. Nagpabilin aksyon man magulugal umo ng panahon sa palibot sa surad sa Bacolod, pero pasalamat kita kay nagulaw na gidman ng ulan. Bot silingo wala na abi nagaulan no driba mismo sa atong ginakamtangan diri sa may surad sa Bacolod baka aksyon. Pero hindi magpasiguro kay bangod nga anggal umyara sa gyapon na hindi nato mapredict abi ang pinakauling nga lakat sang panahon sa siniman nga matinion mga kaaksyon. Especially sa baybayon nga bahin sang surad aton makit-an diri kung mari kami sa may Burgos di ko maglantaw abi dito sa direksyon padulong sa may reclamation area pero tibig omo kagang siguro gabubo mo tong ulan
sa baybayon nga bahin, no, nga sakop sa sulad sa Bacolod, mga kaaksyon. Pero kung dalagan sang trapiko nga aton pagabalan, diri sa gihapon sa aton ginakamtangan sa area sang Burgos Public Market, mga kaaksyon siningapon light to moderate gid lamang ang traffic situation. Hindi gid man mo sila kabugat sa dalagan sang trapiko aton makit-an diri, may mga kaaksyon kita nga sakay sa mga motorsiklo, perti basa gid kalabanan, no, kita ko diri sa may nagpapanaog manambakal bugas perti action mar ligo gid sang sulay siguro sa ulan ang mga angkas nila may mawala man sa bitbit nga kapote mo dapat nila imuon may protection gid nga preparasyon sa karadlaw, no, so especially mga kapote jacket nga mo sila maulano na ang panahon. Do tayo naman lang mga pribado nga salakyan na makita naton nga nagabiyong sa dalanon, may pipila ka madipasay nga jeepney nga nagabiyahe sa gyapon pero kalabanan sila diri ang shopping Libertad, no, amo ni mga ruta diri nga naglabay ang home site ari man mga kaaksyon. Pero ang mga jeep bala nga padulong alang ilano kon Granada do inisipon na lang compared mo yan kon mga temprano pa damo para diri ang nagahulat sa mga pasero mong iban sila gahingagaw pa man pauli. Pero kay ti bangod nga nagabunok abing ulan may mo iban siguro wala ka gilayon makabalik diri man mismo sa may Burgos Public Market, mga kaaksyon. Ang pinaman ka lugar sa palibot sa syudad ang patrol aksyon dito nagtutok sining hapon from Elvicia Heights Subdivision dra sa may Burgos Extension sa Barangay Villamonte ginusoy nato ang kabusan nga circumference sa road sining hapon aperte gyapon ang salakyan pwede kanamo, mga kaaksyon. Moderate to heavy to heavy ang traffic situation, may mga sitwasyon pa kung mga cases nga bumper to bumper ang traffic situation, especially kung palabot dira sa may Las Palmas Subdivision nga palusot sa may circumference road going, mga kaaksyon, sa may Bangga Core. Mayon diri kiti nagagana bala tanan nga traffic lights dira sa may kabugusan nga circumference road. Hindi matamaan ang aton nga traffic enforcer kinahanglan nila bantayan ini mga salakyan nga nagabiting the red light kamo gid kung kay isang problema kun nga naga-congest o kung nagapinunsok ang mga salakyan kay hindi matapos-tapos kun mubus-ubos hatabok sa may intersection point ara naman diyon na naman sang isa ka linya kun isa ka ruta nga magkatabok man mismo sa intersection point. Amo nang rason kung nga nagagutok ang dalagan sa trapiko, mga kaaksyon. Pero karon nga adlaw nagpatigayon sa inspection ang katapo naman sa Negros Occidental Highway Patrol Group sa pinakaling update na ginpadangat ni Police Captain Roberto Mariano may 20 na ka mga salakyan o mga motorista ang nasampulan sa Highway Patrol Group. Naglain-lain sa salakyan may mga kompelasyon ini sang truck, may araman rin mga motorsiklo, may mga pribado nga salakyan nga kalabanan sa mga kaso kunado sa mga violasyon nila. Amo ning obstruction sa dalan, nagapag-abis kilit sang dalan, wala man may abiriya ang ilang salakyan, pero nagapundo lang yun sila nagapulo paway, kag wala man kuno sa mga early warning device. Rason kung akin ang lanon kid, kag tisa kawakabi nga paglapas sila dagagin na tagan sila sang ticket, mga kaaksyon. Ang ticket yung ginapangatag, iyagin ka-deputize sang Land Transportation Office. Ang iba naman nga masalaki aksyon mga nga wala sang driver, ang ginimo sang HPG, gibutang na nila dito sang ticket kagyan bilin nila. Panumdom diri sang HPG sila sa gyapon ang padayon nga magalambihong kag magapadayon sa inspeksyon sa dalanon. Ilagin tutukan sini nga po na circumference road kag according diri kay Mariano tigit kuno kadamo sa gyapon sa salakyan bisan pa ngayara pa sa idalom sa General Community Quarantine ang syudad sa Bacolod kay garan sa idalom sa MGCQ ang probinsya sa Negros Occidental. Yari si Police Captain Roberto Mariano ang tagpamuno sa Negros Occidental Highway Patrol Group. Nagkano tayo siya patrolling tayo dito sa Airport Road sa Confidential Road hanggang Giti Magalona sa Cadiz. Meron po tayong mga nadaanan siya sa mga paradang mga truck, mga na-obstruct. Sinikita natin yan sir, yung mga wala pong driver siya, nilagyan lang natin ng notice sa pala. And meron din pong tayong mga tikita sa mga truck na tuto, yung pong mga insufficient po yung canvas cover nila. Okay, nalalaglag yung mga tuto sa daan. So, may mga natikita din po tayo. Meron din po tayo natikita mga motor na wala mga helmet. Kasama rin yan sa mga inuuli natin, sir. Ang sumala ba't yan si Police Captain Roberto Mariano, pinakauling nilang update may kangtanan sa kapatigayon ng inspeksyon. Kag of course, more patrolling sa pila ka madalanon sa palibot sa syudad. Dari ba ko ginamango sa may Burgos Lacson, may mga salakyan ginagabiting the red lights. Ito karayan lang magburungguanay, dari tugar man sa mabugat na dalaga sa trapiko. Wala na panumdom sa tanan ng mga motorista,
Hinay-hinay lang sa pagpadalagan, hulaton gid ang tiyempo kung na dalang sulod sa hitalangan nga oras sa kundi magtugas sa aksidente sa dalanon mga kaaksyon. Ini nga dalagan sa trapiko sa gyapon bugos man gidulong sa inyo sa Dr. Alfred's Bean Coffee. Taglibot sa Bacolod Aksyon, John Diaz. Mula sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Las 5:27, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Hindi ka mo maghalinda, ha? Steady lang. Sa ato sa nga pagpanumbalik, may good news ako para sa inyo. May maayo ako nga balita para sa inyo. Steady! Awali kita magkatapos kilamang sa inyo. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sa mubiton Mga balita ng dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Patayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Patayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas ka balanse Patuod na mensahe Wala sang ginagampingan Patayon Aksyon radyo Bacolod nun kag Negros Okay, dari kita sa pag-acknowledge sa gamanitor sa ato sa nga live stream. Si Bea Jonathan bayong hapon. Si Alex Monteza, medyo may ginhingagaw ko tayo. Sige lang. Melanie Bernas, okay. Rose Guevara, maulano nga gabi, okay, salamat. Alex Fuentes, gapamati man. Roberto Lames, good PM. Si Renali Genovea, okay pa rin tita, no? From Barangay Takuling. Thank you. Hambal ni Alex sa Monteza, palihog sa Marlon, patamyaw sa family Selo, sa barangay na Bulao, si Palay Siri. Kag sa family Ramirez, sang barangay Granada. Good PM sa Marlon, Mercy Palacios Relatos, si Benny Baredo, greet ko lang. Akong si Ibana, si Sandy Baredo. Happy birthday sa mga adlaw. Hoy, birthday.
watching live from Hong Kong. Si Ronnie Granada, kamonitor man from Netherlands. Jocelyn Libon Espuho, si Inday si Ibosio, okay, monitor. Sheila Lagos, Esther Fernandez Tingson, watching from Mansilingan, okay. Evelyn Pumoselo, watching from Lower Bikutan, Taguig City. Ariman si Martin Aliling, from Imos Cavite. Fernando Fernandez, watching from Telesa City. Jerry Aziro Jr., good PM. Rafael Casires, Tamyo lang Sani Vergara, Barangay Mabini, kag Helen Lamayo, Barangay 7, Victoria City, kag Primo Lamayo, Gabonitor sa program. Okay. Aldrin Limaco, Heaven, Melchor Baroca Romines, Minda Nabin Minda, monitor kami sa may kawayan. Keep safe. Ronnie Granada from Netherlands. Silani Mitukwa from Isabela, Idilaos, Gabonitor sa Cain Town, Victorias. Virgie Olpinda, monitor kami dari sa may Silent Homes. Halong, salamat. Romy Agsam, Amy Esmeralda Dulido, Marlon Batsmeta, si Marlon, okay, Kwansaw, dari ho. Marlon Grace Bosayong Ribada, ganit ko lang husband ko. Rami Ribada, Gamonitor Ged. Okay, tara sa may Barangay Tangob. Amy Esmeralda Dulido, Halong, okay, salamat. From Hong Kong. Si Ming Villanueva from Hong Kong. Domingo Guancia, saktugid ko nga pula ang suga sa tower. Ang balya Domingo Guancia. Gabay-lo-baylo man no? Amy Esmeralda Dulido, Hong Kong. Salamat gid. Aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Pabalik sa inyo sa ringa palatuntunan Aksyon Reports After Edition. Madugay ka na ba lang nga nag-anto sa imo katol-katol sa imo sa ringa panit problema mo bala ang apilas
Masikaw na ang maswerte nga tagdaog. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Are na! Maraffle kita makaksyon sa SAP sa ARB. Live ini ha, mabunod kita makaksyon. No, kita nyo na ho sa ang ginabit-bit ko. Munisa ang sunod lang sa ato sa mga entries. Makuot na makaksyon ha sa dalom-dalom aber. There is dalom ayon wa. Kaysa dason sa babaw naman sa dalong subong. Bebe. Dari. Isa ka tagdaog. ARB Aksyon Elmar, i-try isa kabilo na okay. Maisa na kita ka nagabutan. Taugan dugay ha. Tunasin o naman ini. Ang makabaton maka-aksyon sang 500 pesos. Nga cash sa ato sa di SAP sa ARB. Basi ang inyo da nga cellphone da na uyatan nyo na basi kung mag-ring dara manuwag ng Aksyon Radio ho. Inadayal subong sa ato sa ringa. Technical assistant. Oh, dali lang gid. Gamit asang isa ka line. Sige live na live ini mag-aksyon Nagatawag kita sa nagabutan naton nga tagdaog sa ato sa ringa. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Temprano ni mag-aksyon nga pamaskwa sa inyo. Oktubre pa lang, aber, arena. Nagatawag kita mag-aksyon sa isa ka taga Bacolod nun. Hello, mayong hapon. Si Ranilo Magbanwa. Yes, sir. Taga diin gani si Ranilo Magbanwa. Sa Barangay Singkang Airport. Mga pila na edad Toto Ranelo? 60. Sa Kalong Zone 1 ini siya? Yes, sir. May ideya ka na siguro kung aging tawagan ka? Yes, ang aksyon na sir. Sa katanda kay Ranilo Magbanwa ba? Ano ganito liwat nga estasyon ang natawag si imo subong? Aksyon Radio Bacolod. Sino ganing katawag si Mosbong? Istura si Mosbong? Si Marlon Genovea. Tumpa ko perfect Why nasang iban pa? Si Ranilo Magbanwa, 60 years old, sa Barangay Singkang Kalong Zone 1. Nagdaw ikaw sang 500 pesos. Hindi ka na maghahalin na Toto Ranilo Magbanwa kay ipamalon kaluwat pagi sa mo sa cellphone number dari kung mapadala na sa imo ang imo sa premium nga 500 pesos. Salamat gid Toto Ranilo Magbanwa. Sige, may pa kami update pa kamo sir nga mga antes nga claim. Pamalon ka. Ari ding numero mo wais ang problema. Tawagan kaliwat, Toto Ranilo. Salamat kag congratulations. Sige lang pamati sa Aksyon Radio Bacolod Salamat gid. Monitoring everyday. Yes. Ranilo Magbanwa. Salamat, congratulations. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantaya nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio, salamat sa pagsagi. Aksyon Radio. Walang duda, perfect gito ang sabat yang makaksyon Ranilo Magbanwa. Ikatatlo yadto nga tagdaog subong adlaw Oktubre 20 sa ato sa SAP sa ARB. Adlaw-adlaw, 3 ka mga tagdaog. Ang ato sa nga pagatagaan sang tig 500 pesos. Buwas naman Dari lamang sa diway Easy Action Radio Bacolod. Sige lang. Mabati. Hindi mapaliso. Tutok lamang sa saling nga istasyonan.
Alas 5:42. So ini nga bahin dala sa ato sa kalwan sang Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Antaman ang patrol, pagkatapos kinlamang city. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Okay, second batch mo na sa ato sa gabarito sa ato sa live stream. Ano kita, okay, damo sang ga ano nga wala audio. Amo gina siya, may mga protocol kami ginasunod eh. Hindi man na maglawig amo gina sa gina-mute, ginadula ng audio, pero pila pa lang na ka segundos o kon minutos. Okay, dari kita sa babaw. Okay, dari kita Landi Mitokwa from Isabela, si Idilaos. Okay, Virgie Olpinda, Rumi Agsam, good afternoon. Okay, okay, Ming Villanueva from Hong Kong, si Crisville Matrias, ara sa East Home 3, Barangay Estefania. Renan Aloro Rico from Sitio Kabong, Sitio Kabong Bungan, Barangay Sagang, La Castillana. Gemma Taguan, okay, Jengjing Ruderos, wala audio ara na Jengjing, no? Basta gani kun way audio, ginadula temporaryo, no, ang pagdula sang audio labi na kun may mga endorsement. Tama na sa ginasunod na po ni Ming Villanueva, audio please, ara na, okay. Rek, mayong hapon, ang sa Marlon, monitor ko diri sa Quezon City Metro Manila. Mabalaan nyo man kung may audio kay arada may abiso na nga nakasulat nga nakamute. Okay. Quezon City Metro Manila, si Chirek, araman si Lito Dayap, Josie May Espanyola Tungkwa, maulanon nga hapon ko no. Si Nang Teresa Amante, good PM monitor diri sa may barangay Tangob. Barangay Tangob sa Amante Family. Okay. Basta mga barangay Tangob, palangga, kung natanan mga barangay Tangob. No? Good eve, Aksyon Marlon, monitor from Kuwait, si Cory Bidaha. Rose Guevara, hello. Gapalabot si Rose Guevara, congrats. Congrats to sa nagdaog, bagulang. Sa to sa ding sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. 500 pesos to yan, nabaton niya. Lito si Condes. Aksumar, mayang hapon sa tanan. Classmate Ruby Claro, nagapabagtiag man. Hello! Kay Ruby Claro. Dara sa area niya. Ano to, kundi si Inday Ruby Subongga. Sige. Dugay na kami, wala kita ay sa mga batchmate ko sa consider classmate bago sa COVID-19. Matamat man katahawa. Sige, alas 5:46, balikan taraman, dugay-dugay iban.
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Iningabahin dala naman sa ato sa kaluan sang life extension na vitamin D. Una sa aksyon! Las 5:50, balikan ta nga ato sa nga patrol, dugang nga balita with Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan, sa balik nga report, please come in. Kalabilin Aksyon Mars sa custodial facilities ng Police Station number 6. May sa 75 anyos nga lalaki nga ginserbihan sang warrant of arrest kagabi sa mga kapulisan sang Station 6 mismo sa area naman Barangay 40 hadra sa may Libertad. Aksyon Mars man sa may surat sang Bacolod. Sa Police Station 6 Commander Police Major Ramiro Sarona pag-service ang warrant of arrest nagpalagyo pa ining subject nga ginkinala kay Reniel Burka nito mantok sang Purok Rio Vista Barangay Takuling magkaroon temporaryo nga nagatinel dira sa iyang mga himataas area sa Barangay 40 tang nibaluan sining nga nataran na nakutan ng i-service sa iyang warrant of arrest. No kay Sarona nilagsanay pa ini sila Aksyon Mar sa palibot man mismo sa Barangay 40 o galing kay medyo damo-damo na ang mga kapulisan nga upod nga Sarona rason ko nga agila nila nga nagkontrol kag nadakpan ining subject na si Borka Aksyon Mar. Pagpayag na rin ni Sarona tinaligtan nga mga binulan sang ila ginatuyo iserve ining warrant of arrest nga ginpapanaog sang korte sa tupang bulan sang Pebrero 2020 may mga chances kis ang nakalagyuhan sila ni Borkamong di kakis abla ang magserve nga iya ka warrant and subpoena section sang police from tagpipila naman sila kabilogong kaysa tubong doon na tsempuhan ginila nagdamo-damo sila nagkadto nadakpan git ining subject kasi Borka. No kay Sarona duwa na gilig ang mga warrant of arrest. Ang isa ka kaso amo ning paglapas sa lahi sa gyapon na rin sa pagupot kag pagbalik sa illegal nga droga idalam sa section 11 o illegal possession ng illegal drugs abi. Ay kaduha amo ning sa section 12 naman amo ning drug paraphernalia. According to kay Sarona ining nga mga kaso may terpa ni Borka tinalikdan nga mga tinuig. Na man sa Aksyon Mars sa drug watch list station number 6 sa Subong. Pero ginalantaw nila kung bala may mga amingalan inisa sa ibang nga mga police stations isa may Bacolod City. Lantaw according kay Sarona nati last year pa nag-commit sinina po panaog sa korte na proven guilty. Tapos inisa sa lahi dahil sa nga gipapanaogan na sa warrant of arrest may piyansaman nga gintala na para sa iya. Ano siya nagpabilin preso sa may custodial facilities ng Police Station number 6 para sa nagkikigo na disposisyon. Nga si Police Major Ramiro Sarona. Subalit may doon sa warrant of arrest ang isa, section 11 sa RA 9165 kano ang isa man RA 9165 man kano section 1 in kano tayo pa ni kasapit
Ramirez Arona kagiyaging kompermar sanggin patiganan nila ang pagdakop abig kay Borcam na recover nila ang isa ka mga plastic sachet ang ginasuspetsyon sa bugi na balubanta nagabugat ini 5 gramo ini ang nagabalor naman sa 12,000 pesos. Nabot sinandira may isa pagka-improvised tutor recover gikan sa iyang posisyon kag kontrol. Anungod si Aksyon Mardo kang kaso nga paglapas sa lahing na dumili sa pagupot illegal nga droga kag mga illegal drug paraphernalia ang ipasaka dahil batok naman kay Borca Aksyon Marlon. Balitagikan sa patrol ng taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz na nasibito na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Salamat Aksyon John. Ari na ang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal Okay, last batch sang ato sa nga mga nagabalitor. Sa live stream, Elizabeth Malaka Gamal, Malaka family ginatamayaw yalang. John Marie Radok, mayang nga sa Marlon, monitor lang kami di sa La Casillana, God bless, stay safe. Si Christian Roa, salamat gid. Si Josie Ma, mayang nga sa Marlon, hamal ni Josie Ma, tamyaw ko lang kanay Mamang Jima, papangkag noy-noy diri sa Mansilingan. Amuman kay Toto Jovel kag BFF ko nga si Roderick Dinson sa Silay City, Subong Man, Mahilom, and Kamingawan Family Batch 98 GC Monitor from Singapore. Isabel Isblaka greet lang amon tatay Felix Isblaka, Manville Royal, Bacolod City, from Edwin Isblaka, Santa Rosa, Bacolod. Okay. Balaan mo yung ginapangat si Aksyon Ilrino. Hindi ka makalikaw. Sige, salamat sa taran-taran. 5:56. Pamati ang namon ginasandigan Tingog
sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa ano nga kahintangan, responsable. Guys, uno. Ining nga oras, ginadulong sa problema sa ilas ring Kamu dito sa Subonga. Mga pika makadto ka lang sa Rosario Heights. Arad ako nung manamit nga kape. Tamyo lang si Madam Susan Saldoa kaga perti ka tunog sa Aksyon Radio noon manggubat sang Romelio Taxi. Vanessa M. Mayo, Arman Mancio Arnejo, salamat ga monitor. Iban nga balita way tamanabutan tutok sa Aksyon Farming Line las 7 to alas 9 sang gabi with Aksyon Brian Morden. Ato siring palatuntunan Aksyon Reports Afternoon Edition. Nagabalik na naman buwas. Nagasunod na Aksyon Balita Evening Edition. With Aksyon Dale Salazar kag Aksyon Antifensor. Ako naman, Aksyon na Marlon Genovea. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcast